Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 20 tanan ka mga balay ang gintupok sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa Barangay 2 sa Bacolod City, kainasang kaagahon. Nasunog ang 20 ka mga balay nga himo sa light materials matapos mag-ibwal ang kalayo sa Purok Tahong, Barangay 2 sa Bacolod City, pasadulas 2 kainasang kaagahon. Sunog kay Fire Officer 2 Rolin Paulan, Chief Investigator sa Bacolod City Fire Station, nagsugod ang kalayo sa balay ni Marcelino Pitogo nga ginrentahan sa isa kaging kilala kay Gerald Nesha. Madasig nga naglapta ang kalayo sa kaiping nga mga balay bangod himo sa mga bagay nga madasig masunog ang mga balay. Base sa records ng Bacolod BFP, 35 ka mga individual o kuna 20 ka mga pamilya ang apektado bangod sa sunog. Ginabulubanta nga yara sa 125,000 pesos ang kahalitan sa natabo nga sunog. Sunod sa panaysayon sa mga kaingod balay kag mga nakasaksi sa insidente, nagsugod ang kalayo sa nakasindi nga kandila bangod nga wala sang kuryente ang balay nga ginaistaran ni Gerald. Apang wala man ginadula sang Bacolod BFP karon nga may angot sa kuryente ang natabo nga sunog. Prior sa incident, ang ini nga balay nga ginestara ni Gerald Nasha, wala ni sa sang kuryente. So gagamit gid sila kandila, kundi kandila, cellphone, pin light sang ilang lighter. So one of the probability gid ma'am nga lighted candle ang cause, but at the same time wala man namon ginadula ang angle kay since may mga info mo kami nga baton nga sa drang area alin from the service entrance ang kuryente gasulod sa ilang electrical pole, pero ang ini nga wire galabay na sa atop kaya sometimes sila bunggo-bunggo na sa metal roofing. This is one of the possibilities man ma'am nga pwede man to na ang electrical since ang service entrance nga bunggo sa top dako man ng potential nga dala sini nga magtugas ang kalayo.